Klase naman sa pila ka mga bulutuan sa probinsya sa Negros Occidental ang ginkansela subong nga adlaw. Samtang pila ka lugar sa Bacolod City ang ginbaha. Yaring balita ang atong gintutukan. Ang makusog nga hangin apang mahina nga pag-ulan ang nagresulta sa pagbaha sa nagkalain-laing nga lugar sa syudad. Ang iban nga bahin sa alagyan daw nahimo na swimming pool, hindi man malaktan kag alang-alang man nga paliguan. Bangod man sa makusog nga pagbubuos ang ulan, kanseladong klase sa mga butuan sa 11 ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Opisyal na ginkansela ang klase sa Himamaylan, Sipalay, Hinigaran, San Enrique, Valladolid, Candoni, Isabela, Kawayan, La Castellana, Pontevedra kag Murcia. Sa Sipalay City, nagsulod na ang tubig sa pila ka mga hulot klasihan. Ang mismo nga bulutuan daw nahimo na nga lamawan. Sa San Enrique, nagalabot na sa tuhod ang baha samtang wala untat ang operasyon sa MDRRMO. Sa Valladolid, pakadto pa karing ini nga fire truck. Agud masulod ang mga lugar nga imposible na maagyan sa motor kag salakyan. The LGUs are alert. We are alert. I've already informed our provincial social PSWD office to be ready, no, just in case that we have to send relief in areas that's needed. Bangod sa makusog nga hangin, lauman man ang power interruption. Panugyan sa otoridad nga mga inalerto, ilabi na sa mga nag-iistar sa mga low-lying areas ng probinsya. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.